Sa number 2, wala sang may na report nga ash fall gikan sa mga ash emissions sang Bulkan Kanlaon sinilamang. 3:21 AM sang Agosto 17 kung sini nga Lunes ang ulihi nga na-record nga pagbuga sang Bulkan Kanlaon. Sa records ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, matapos nga naglinog sang pilaman ka o kung naglinong sang pila ka adlaw ang Bulkan Kanlaon, sunod-sunod nga na-record sang ash emission humalin sang Agosto 13. Humalin sadto may 5 ka na-record nga ash emissions tubtub ka agahon sang Lunes. Pero sunod kay Marie Andeline Kinja, ang resident volcanologist, wala sang ash fall nga na-report. Sa 24-hour bulletin sang Bulkan Kanlaon, may 2 ka volcanic quakes ang na-record, may 887 ka tonelada sang sulfur dioxide flux, kag 150 ka metro ang taas sang plume. Padaan ang ground deformation sang bulkan, kag nagapabilin ini sa alert level 2.